Kaso sa napatay sa dengue sa syudad sang Iloilo na dugangan, samtang City Mayor nagpagwa na sang executive order nga nagamando sa mga eskwelahan kag barangay sa pagpatigayon sang cleanup drive. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa pinakaulihing nga record sang City Health Office, naglabot na sa 619 ang dengue cases sa syudad sang Iloilo. Ano mang kumpirmado nga napatay, kag isa pang gina-validate man nga ginasuspetsahan nga nagtaliwan bangod man sang dengue fever, apang wala pa makasumite sang death certificate. Out of 6 na actually, ang tatlo is out of town siya nga residents. Ang information ko is ang dito sa my city proper before napatay comes from Sara, ang sa may Haro 1 comes from Haniway, and ang sa Haro 2 ang napatay is comes from Pototan. So we have 6 deaths, although may isa ka incoming pa from Puente sa Landoni. Ginkumpirma sang opisyales sang barangay San Jose sa city proper nga napatay kahapon ang 8 ka tuig nga bata nga si Restelyn Lanza, grade 2 pupil sang Iloilo Central Elementary School. Nag-aarkila ang pamilya sang biktima sa barangay. Dala na sa ospital mo. Dito guro na balaan nila nga ang bata, biktima sang dengue. Antes pa ma-ospital ang bata, nakasulod pa ini sa eskwelahan. Actually sang Lunes, nagambal si ma'am nga medyo nagaubo magkunong bata. Pero guys eskwela man siya Japon. Nag-attend pa siya sang last week bali. So sang Saturday ko na nabalaan nga may bata nga additional kami nga na hospital bangod sang dengue daw. Nagpagwa naman sang Executive Order number 007 ang alkalde sang syudad nga nagamando sa tanan nga government agencies, buluthuan kag mga barangay nga istrikto nga ipatuman ang pagpaninlo sa pagpatak alas 4 sang hapon. Samtang magalunsar naman sang cleanup drive sa Hulyo 20 sa Kalumpang Molo agud mahatagan sang dugang nga ihibalo ang mga pumuluyo sa pagtapna sang dengue sa pagpanguna man sang chairman sa Committee on Health, Sanitation and Hospital Services. So during the launching, not only that we have a cleanup drive, but likewise we have a short orientation or overview with regards sa dengue para mabalaan sa aton pamuluyo kung ano ang pagabuhaton, preparasyon. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, Western Visayas.